Anay Iloilo Provincial Administrator Manuel Mejorada nagpangayo sang pasaylo sa LGBTQ community matapos magbuya sang statement na may angot kay Executive Assistant Ruel Von Superio. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Nagpangayo sang pasaylo sa LGBTQ community si Anay Iloilo Provincial Administrator Manuel Boy Mejorada angon sa statement ni Ruel Von Superio, ang Executive Assistant ni Governor Arthur Defensor Sr. Sa isa ka statement ni Mejorada sa iya programa ginhambal sini nga agi si Superio kag ang miyembro sang LGBTQ ang may posibilidad nga mangin isa ka makawat. Nagsayop ako, no? Ginaako ko ina, ginahinulsuran ko ina. So kabay nga mapatawad man ninyo ko. Tao ako nga nasandad, no, natumba, kaya tungod nga ang mga bagay nga hindi ko dapat ihambal, na hambal ko over the air. Ginpasakaan man sinisang kaso si Superio nga pagbutig sa iya nga salin. Pag inigin-sumpaan mo, buot silingon nga kung nagbinutig ka dara, liable ka na for serious dishonesty and grave misconduct. Gintinguhaan sa news team nga makuha ang bahay ni Superio apang nagpahayag ini nga abogado na niya ang bahala nga magsabat sa mga akusasyon kag alegasyon ni Mejorada. Dugang pa ni Superio ipaagi sini sa legal nga proseso ang himuon nga tikang angot sa mga alegasyon sa iya. Una na nga panginwala ni Superio sa atubang sa mga empleyado sang Kapitolyo ang mga akusasyon ni Mejorada batok sa iya. Upod kay Hans Discerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.